Nagwa sa isa ka pagtuon sang damnaglang nga ang pagkaputot sang kabataan hindi simple nga sulundon sang ilang mga ginikanan. Ini ang isa lang sa mga issue sa ikaayong lawas nga ginapangatubang sang pumuluyo sa Western Visayas, tugas sang Kakulang o kung wala nagaka-igo nga nutrisyon. Ang maayo lang suno sa Ilongga dietician nga si Mary Tess Bermejo, ini ang pwede matadlong sa temprano kag insakto nga pamaagi. Apang diin bala pwede kuhaon ang insakto nga nutrisyon. Sa subong nga tion sang pandemya, paano ini ipatigayon? Mga kapuso, makapunta sa mga agang Ilongga dietitian nga na base na subong sa Pungsod, Australia. Si Mary Tess Bermejo. Tess, good morning. Good morning, Attorney Sed. Good morning, mga kapuso. Kamusta ikaw dira sa Australia sa tunga sining pandemya? Maayo man, nagahalong lang gid bisan gid diin kita, no? Naga-face gid kita sang same challenges siguro. Ini nga bulan sang Hulyo aton gina-celebrar ang Nutrition Month. Incidentally, mo man ang dako nga problema, no, sa mga Pilipino diri sa aton sa Western Visayas labi na sa mga kabataan, no. To give us an idea, no ba lang ginatawag nga proper nutrition, no? So very timely topic to discuss. So when we talk about proper nutrition or we say good nutrition, it's all about eating a wide variety of foods to nourish the body. So basically, ginatanaw nato ng sustansya nga makuha naton sa pagkaon. It's all about eating foods that contribute to our overall health and our well-being. So sa pagkaon, ginigali nagabase ang tanan, no? And very important nowadays kay mostly mga kabataan may preference sila sa mga junk food, no? We're competing, no, in mga healthy food, no? In your experience working with kids in Western Visayas, of young people, no? Ano mga common problems that you have seen when it comes to nutrition? So I think madamo gid sa aton kabataan ang siguro hindi naton may gap ang knowledge sa practice. No, like we are all aware insaktu gid, no, we should eat our vegetables, but in terms of practice, do wala ginagakatabo masyado, no? So it takes a while to introduce new foods as well, plus kung tanaw nato ng environment, dako gid ang impact sa aton sina. Kung ano ang gina-promote sa aton sa palibot naton, accessibility sa aton kag anong available sa aton pagkaon, so that influences a lot of our preferences as well. Has the concept of nutritious food changed ang aton kabataan? Has that changed? Has that evolved? Or pareho gyapon ang mga basic principles nga na? So basic principles remain the same. Siguro nag-improve kita in the way na understand naton particularly what is really the go foods which are better or healthier choices. So for example, mambal kita nga rice or bugas, kung mambal kita nga rice, what is healthier? Is it white rice or brown rice? So san balaan naton nga subong, there we get more fiber, we get more nutrients in brown rice as compared to white rice. Kadamo kuno sang mga taga Western Visayas ang stunted ang growth. In short, kung sa local term, putot, no? Nakibot ang iban kasi syempre normal man niya sa Pilipino nga hindi mataas. Pero can this really be attributed to poor nutrition? Definitely, no? Okay. Kaya ang stunting, it's more of a chronic condition na eh. So kung sa short period of time, mambal ka lang nga doon, niwangon lang siya, pero kung nagadugay ang malnutrition, meaning kulang sa eksakto nga sustansya ang bata, hindi ka mag-expect na mataas na siya sang, the full potential sang bata nga ma-reach niya. So amo na nga stunted ang growth, meaning for quite a period of time, na-deprive ang aton nga lawas or ang lawas ng bata sang proper nutrition. Amo na nga nagaputot sila. So the soonest na siya ma-identify nga natabo nga nag-stunt ang growth, no, the sooner that we address the issue, the better. Kag pag matutukan nato nina, of course definitely may catch up growth pa na nga matabo as long as it's within the growth and development na period of time na critical sa growth ng bata. I think one of the concern man sa kisa, as I think until now, ining lasa. People, mga kids pa lang, hindi nila gusto magkaon sa vegetables, no? Ano mga advice niyo sa parents on how to make it more, what's the term, palatable, mas mauyunan sa kabataan ini mga green and leafy vegetables nga highly, no, rich gid sa nutrition kun tani? Actually, it's really best to start when the children are still young. Dira naton umpisahan ang pag-introduce ng pagkaon nga sa simple lang nga lasa.
kay acquired taste ina mo eventually kung the more that you eat different kinds of food, mas naga-acquire ka sang variety of tastes. Pero kung i-open up mo, as a young child, simple lang ang lasa sang pagkaon, hindi na kita mangita pa sang mga highly processed foods. So it's an acquired taste, and the earlier we start at home, no, sa tagsa-tagsa gid nga puluyan, the better for us. What can we do, no, as a community to help nga to avoid nga may mga kabataan kita nga hindi healthy, hindi wala access sa nutritious food or wala gakaon sa nutritious food? So, most of the time, exposure gid ang basic naton nga ma-offer siguro sa kabataan, because usually it takes at least a good 10 times exposure to the same food or at least different foods bago naton magustuhan ina lalo sa mga bata, because introducing something different is sort of a foreign thing for kids, and it takes a while for them to adapt. Ay, ano ini color niya, anong baho sini, ano ang sabor sini, ano ang texture sini. So, magamba kita kisa mabata picky eater. So, kung pasundan ta silang hindi sila magka-confirme, we still have to keep offering that food. No? As a community, what we do is role modeling to show the kids or the children nga amo ini ang gusto nga nutrisyon or amo ini ang pagkaon. Nga, like we don't say no to particular foods, but we try. Okay. Tess, your tips na lang, no, to everyone, especially sa mga parents out there, lalo na mga nagapreparar sang pagkaon sa lamesa, no? Ano ma-advise mo sa ila, no, things that they must never forget when preparing food for the whole family? So, I think number one advice could be, if we can do some menu planning, that would help a lot. Kaya nga daan, ma-take in consideration naton ang budget, ma-take in consideration naton ang preferences, but also mas mapaminsaran naton ayhan, no, ma-improve naton ang nutrition by preparing something more holistic or something more colorful. Kay vegetables, they come in different colors, and just introducing that para sa mga bata. Second could be role modeling within the family or within the household. No, and then probably the third could be change naton ang aton nga konsepto nga ang healthy food or ang healthy nutrition nga is magasto, which could not be really what is happening. We just have to look around, see what is locally available, and make use of that. Gani, okay sa, kanto ka lang sa piyak balay, saka ka sa malunggay niya, tapos kuha ka na, ngayo ka, wala man nadalukan, importante, may ara lang ang mixture of vegetables on your plate, no? So, ginaluto mga pagkaon. Salamat, Gid, Tess, sa time, ginahatag mo sa amon, a lot of inputs will be very useful, no, sa mga ginikanan, sa pagsigurado nga ma-address na ring problema sa nutrisyon sa mga kabataan kag sa mga adults man as well. Thank you, Tess. Madamang salamat, sir. Yan, mga kapuso, importante nga siguraduhon tang ato ni Kayong Lawas. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.